I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great. Your name is great and greatly to be praised. Ang gabi sa utod ko kay Kristo. Subong may palaktiman sa inyo, sa hinimuan sang buhi kagamahalan nga Diyos, sa akon kabuhi, sa sining... Testimony man sa inyo. Ang inay nga testimony, parte ini sa akon sa... Dear Parama, salamat pala kay Lord. Gusto ko may share this about sa pag-struggle kung ano na ay ko sa Lord Jesus, mga things kung ano struggle sa magbalay. Mayong gabi mga utod ko kay Ginoong Jesus, kag paghidait gid sa tanan. Ikapat ko nga pagsaulog sang akon nga anniversaryo diri sa komunidad sa ang Dios Gugma. December 18, nasugata ko ang Ginoo sa akon kabuhi. Kag ang mga sala nga nagaukob sa akon kalag halin pa sang gamay ako. Nabatyagan ko gid nga ginkuha tanan sang Ginoo. Kay nabatyagan kong tuman niya kalipay kag kahilwayan. Kag diri mga utod ko kay Ginoong Jesus nagsugod ang akon handom nga mag-alagad sa Dios. Kag ini nga hitabo nagpabakod kag nagpalig-on sa akon pagtuo nga matuod gid nga may Dios nga buhi. Kag luya gid ako mag-alagad sa iya. Sang December 4 sang sinilang nagadabdab ang akong tagipusuon sang nagapangamuyo ako. Siling sang pulong sang Dios, ang Espiritu sang Dios nagkunsad sa akon. Kag ang gahom sang presensya naglikop sa akon. Ti pagkaaga birthday ko, pero may pulong ara sa akon tagipusuon halin pa sang anniversary sang Maria Cristina. Ikaw ang himaya sang Jerusalem. Nagakalipay ang Ginoo sa mga nagatuman sa iya, labaw pa sa pinakaali nga karnero nga pagasunugan sing bug-os sa altar kag sang pinakahumot nga halad. Nagbalik sa akon sang November 24 ang pulong nga ginhatag sa akon sang Dios sa ibabaw ako sang eroplano kag amo man atong nagpalig-on sang akon pagtuo. Utod ko kay Ginoong Jesus, ang ginakaptan ko ina nga pulong pagkaaga, siling sang pulong sang Dios sa akong birthday ko na December 5. Dira ko na sa ulog ang akong birthday, ikatlo ko nga pagsaulog nga ara ako sa komunidad sang ang Dios Gugma, kag dira ako ginhambalan sang Dios. Sa sina nga kabuhi, mahimaya ako. Yes Lord, kabay sa sini nga kabuhi, mahimaya gid ikaw. Kag sa tagsa ngang pulong nagabalik-balik sa akon, amo man ang tulo sa akon luha, kag nagadabdab ang akon tagipusoon sang pulong nga buhi nga ara sa akon tagipusoon. Kag dira utod ko kay Ginoong Jesus, matuod yad ang pulong sang Dios buhi, subong sang kalayo nga nagadabdab sa sulod sang aton tagipusoon, kag amo inay naga-inspired sa aton sa pagtuman sa iya nga may kalipay. Utod ko kay Ginoong Jesus, sang nagahilapit naman ang December 18, ang pulong sang Dios ginhatag sa akon. Luyag ka magkalipay sa imo pagkabuhi. Tumana nga akon mga sugo, agod mangin maayo sa imo ang tanan. Ang akon tagipuso nagadabdab. Tungod sang pulong sang Dios nga padayon nga nagatuy-tuy sa akon tagipusoon, samtang nagakabuhi ako sa pag-alagad sa iya. Wow, utod ko kay Ginoong Jesus. Siling ko Ginoo, matuman sa ako ng imo kabubuton, padabdaba lang sa tanan nga tion ng akong tagipusoon, kag hindi pagkuhaa sa ako ng imo Espiritu Santo. Utod ko kay Ginoong Jesus, buhi ang Dios nga aton ginaalagaran. Nag-attend ako sang misa December 15, alas 8 sang gabi. Ang pulong sang Dios nga ara sa akong tagipusoon nga ginapangayo ko, padabdaba nga akong tagipusoon, subong kalayo.
ginproklamar sang pari ni Father ni Monsignor Ezekiel Hain. Siling ko, Lord, ari kagid, buhi kagid. Kay akon ginapangayo, may confirmation ara sa pari sa tunga. Nagkadabdab ang akon tagipusoon. Tapos, nagkadto kami sa Carlis ang December 17. Amo sa gihapon ang pulong. May ara gid sa sulod sang akon nga kabuhi, nga Dios nga buhi. Kay nabatyagan ko gid sa sulod. Dira nagahalin ang pulong nga nagakawas sa akon mga bibig kag may kabuhi ini. Kag nagahatag ini sang kabuhi, nagabukas ini sang tagipusoon bisan pa matig-a, kag makasarang ini bukas sang ginharian sang langit. Didto utod ko kay Ginoong Hesus. May ara kabudlayan sa akon nga hindi ko masarangan. Kag wala gid sang may makabulig sa akon kundi sa Hesus gid lang. Dito sa Carles, gapakadto pa lang kami nagasakay sa salakyan. Ginapangayo ko na sa Ginoo, Lord, ang hindi ko masarangan sa pagtuman ko sa imo, masarangan ko subong, kay ari ka sa akon. Kag siling sang pulong sang Dios, luyag ka magkalipay sa imo pagkabuhi, tumanang akon sugo, agod mangin maayo sa imong tanan. Siling ko, Lord, sa tagsa kapagtuman ko sa imo, may sala na ginautod, may kapudlayan na masarangan. Kag siling ko akon panimalay, nga hindi ko masarangan sa pagtadlong, ikaw ang bahala, tugtog sa imo pagkari, kami tanan mangin imo gid mga tawo, kay plano mo ni Ginoo, ngang tanan nga tawo luwason mo gid. Tiutod ko kay Ginoong Hesus, dito sa Carles, gamisa pala, grabe ng dabdab sa akong tagipusoon. May ara gid kabuhi sa sulod nga nagadabdab sa akong tagipusoon. Pag-abot sang si Brother Edwin na nagahambal, ginpangayo kong espiritu sang kalayo. Ginproklamar ni Brother Edwin. Nagbayaw ko sang duha ko kakamot. Pagkatapos ginpangayo kong kalayo, mangin akon ang kalayo sang espiritu, mangin akon kang magapuyo sa akon tagipusoon. Pagbayaw ko sang kamot ko, siling ni Brother Edwin, batuna ini. Paghambal ni Brother Edwin, fire. Salo ko gid, amen. Diri sa duha ko kakamot may kalayo nga naga amoni ho. Ang kalayo, gamon ni sa akong kamot. Pagkatapos nagsulod sa akong tagipusoon, ginkurog ako sang todo, yes Lord, maangkon ko ng kahilwayan, nga hindi ko masarangan. Matyagan ko gid, pagkurog ko, matyagan ko din, hindi na ko dayon kahulag, naslain ako. Pero sa paghambal ni Brother Edwin, mga healers please, gintinguhaan ko, Lord, ihatag ko ni sa akon mga utod. Kag nahilway gid ako. Pagpuli ko, diretso ko dayon sa balay sang akon utod. Nag-ilis lang ko kag magdiretso sa iya. Kag gintuad ko ang tanan, nagtuaray kami nga duwa. Kag ang Dios nga yara sa tunga namon, nagutod sang tanan nga kabudlayan. Kag ginhilway gid niya kami nga duwa. Yes, saling namon nga duwa. Ang Dios ngari sa aton tunga, magapabakod pagid sang aton pag-updanay. Kay iya ini kabubuton nga matabo sa aton para lang gid sa iya himaya. Kag salamat gid sa Dios nga wala nagapaslaw. Sang December 18, Martes nga adlaw, abi mo mga utod ko kay Ginoong Hesus. Ginsaulog ko ang pagsugata ko sa Dios sa ngalan ni Jesus. Nagapungko ako, gulpi lang, nag-abot sa ako ng ang pagpangamuyo sang hanuot. Kag bisan diin ako nagaposisyon, tisigigin pasugtan ko na lang ang Ginoo, Lord, ari na. Samtang nagapasalamat ako sa Dios. Grabe, ang pagpasalamat ko sa Dios nagdala sa akon sa iya ginharian. Kag dituutod ko kay Ginoong Hesus, ginpakita sang Dios sa akon sang wala pa ako sa iya. Kita ako ginangakon kaugalingon, ang ginahimo ko puro gid sala.
Wala gid ako sang nahimo nga matarong sa tubangan sang Dios. Naghibi ako. Siling ko Ginoo, makasasala gid ako. O tulog ko ginpakita mo sa akon. Wala gid ko sing nahimo nga maayo. Puro gid sala. Gintoy-toyan ako sang Espiritu Santo. Siling ni Brother Edwin kung san umana niya ginwali, ginbalik sa akon sang Ginoo. Siling sang Ginoo, kung ang manok nagaputak, ang ido nagataghol, ang kuring nagamiyaw, kag ang tawo nagapakasala. Siling ko mahuo Ginoo, makasasala gid ako sa imo atubangan. Dayon, sige pasalamat ko. Sang nagapasalamat ako sa iya, nga nakita ko nga makasasala gid ako. Dayon ginpakita naman niya sa akon, sang yara na ako sa iya. Nasarangan ko tubang ang bisan ano nga sahi sang kahimtangan tungod sang gahom sang Dios nga nagapanghikot sa akon tagipusoon. Suno ina kay San Pablo sa libro sang Filipos. Ang pulong sang Dios buhi kag may gahom nga nagahatag sang kabuhi sa tagsa nga nagabaton kag nagatuo sini. Ang Ginoo nagapahayag, nagapakilala nga buhi siya nga Dios sa tagsa sang aton kabuhi kag siling sang pulong sang Dios. Ano na yang ara sa sulod mo? Dira nagahalin kag nagapamatuod nga ara ako sa imo kag wala ako nagabulag sa imo. Ang pagdayaw sa Dios, ang pagpasalamat sa Dios tungod sa nga dako nga hinimuan sa aton kabuhi, nagautod sang tanan nga pena. Nabatian ko ina sa responsorial psalm sang nag-attend ako sang misa. Yes, Lord, ginutod mo ng pena sa akon kabuhi, tanan nga kadena, higot nga nagahugot sa akon, ginutod mo na paagi sa akon pagtuo, kag pag-alagad sa imo. Gani, sa ngalan ni Jesus, ano man ang ginhatag niya sa akon, kalipay, pagdaog, kahilwayan, kaluwasan, ginabalik ko inatanan sa iya. Ginoo ko na pang wala kumabalik sa imo. Nakita mo subong sa akon tagipusoon, ang bugos nga kalipay upod sa imo. Ginoo ginabalik ko gid sa imo ang tanan nga dungog kag himaya nga may dako nga pagpasalamat. In Jesus' name, amen. To God be the glory. God, ano ko pa o? Sa Muslim, nga makaya ko. Sa amang damiyaw sa akong kamot, hindi ako pwede na makapuyan, pero nahimo ko. Pero sa tutusan wala pa ko siya. Naisog ako maminta sa tao, pero nahadlong ako magsulod sa balay sang Diyos. Thank you, Lord. Thank you. I hope I will be an inspiration to others. Thank you very much. So salamat sa buhi nga Diyos, kag ginabalik ko gid ang himaya dungog kag pagpasalamat sang sini nga mga grasya nga ginhatag sang Diyos sa amon panimalay kag para sa ministriya nakon sa Diyos gugma. Salamat.